Abi mo to? Ano lo? Kung magbuto giman ako sa sining eleksyon, ang akon nga pagabutohon inang sinsiro magserbisyo sa tao. Mabuot kag may hinambalan. Ikaw ya Premiloy. Gusto ko kung ako magboto, ang tao nga masaligan. Sino nga kandidato na lo? Sino pa? Siyempre, si Papa Etan sa pagkabarangay Palautwasan. Si Papa Etan man ang kandidato ko. Tungod, may pag-ulikid sa mga pamatanon. Kagang iya ginasulong, paghigugma kag pagpalangga. Sa maabot nga Oktubre 30, hindi pagkalindan ang tao nga masaligan kag may panindugan. Papa Etan sa pagkabarangay Palautwasan. Aton iboto, mahapos palapitan, kag kung ikaw may problema, pwede mo mapautwasan. Mapabata o tigulang, mapasoltero o dalaga, laun balo kag binayaan. Ang ginasinggitan sa pagkabarangay Palautwasan, Papa Etan. All them